Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kagsaran man kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa Bacolod, mga negosyante ginapandaman nga pwede ipasera ang ilang mga negosyo matapos maglapta ang video sa mga kabataan nga nagatipon-tipon kag nagainom. Sa San Carlos City, mga manunudlo na biktima sa scam. SEC may paandam sa publiko. Apat ka mga LGU sa Negros Occidental, COVID-free na sa sulod sang duha ka semana. Alkalde sa Victoria City, nagpositibo sa COVID-19. Kag sa Good Vibes, sa Isabela, kanta ginagamit sa PNP para magsaway sa mga wala nagasunod sa health protocols. Alapas saway, utat anay laday, tinirsin nyo balay, pakabuot ng gamay. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, panawagan sa Green Alert Network Incorporated nga proteksyonan ang Northern Negros Natural Park ginupdan sa mga bikers. May lungo naman nga nakabutang sa kilid sa Provincial Capital Lagoon para magsimbolo sa pagkapatay sa nabilin nga kagulangan kung matigayon ang proyekto. Ang detalye sa report ni Romeo Subaldo. Sa ikapito nga tuig nga pagdumdum sa pag-igo sang super typhoon nga Yolanda sa Pilipinas, may masobra isa kagatos ka mga bikers ang nagupod sa panikad-sikad nga aktibidad nga ginpatigayon sa Green Alert Network Incorporated Domingo sang aga. Ini pamaagi sang environmentalist group para ipanawagan nga hindi pagdayonon ang ginatukod nga highway nga magaangot sang Silay City, Cadiz City kag Banwas ang Calatrava bangod ang among nga dalan ang magalabay mismo sa Northern Negros Natural Park. Isa sa mga nagpasakop ang biker nga si Ed Amar. Agaw atensyon ang disenyo sang iya bisikleta kag ang iya helmet nga kasubong sang coronavirus. Suportado niya ang kausa sang grupo. Original eh. Ikaw nag-set up? Hindi, original nila sa Amerika. Amo gini siya nga daan? Oo. Hindi siya sa kapoy, sa amo nga pista. Pormiro, makapoy eh. Gilnanad, nakupulo na ito eksako din. Hindi, ginubla ko lang ni pag-lockdown blatong di kagwa. Hindi, daan ko na yung helmet. Ito eh, ginayabukan. May PBC ko to ipit lang ng PBC yung COVID-19. Pan-ride siyang environmental. Support. Oo, support lang. Sunod kay Todd Rusty Noel Lisandario, presidente sa Green Alert Network Negros Island Incorporated, ang panikad-sikad ang ilalang nga ginapatigayon kung may mga dalagko nga isyu nga ila ginapamatukan kasubong sa among road project. Ang event namon is most likely mga panikang-tikang, palawod, ano ba suba da amo ginay amon nga do annual gid yang mga events no. Pero paling si kadya gatuhaw lang na no kung may mga isyu na gidya nga hindi gidya maatgaan atensyon. So ari kami subong sa dalan sang Bacolod para ipakita ari kami gasuporta kagaputista sa ila ginaobra. Ang pagsakay sa bisikleta ang isa man sa ilang nga ginapromote para sa healthy lifestyle, ilabi na karon nga may pandemic. Sakay sa isa ka bisikleta, way niya produce carbon emission. So, in a way, we are promoting as well healthy lifestyle since nagtuhaw ngayon nga crisis, no, ang COVID-19. Nakita taman ang pag-boom sang mga bicycles sa Bacolod, no. So, in a way, para ma-gather ta sila, no, umaga ko nga sa akong gani, upod ka mo bike sa mon, kaga exercise with a cause. Dugang pa niya, hindi nila luyag nga matabo sa nagapabilin nga kagulangan sa Isla Sang Negros nga may magtuluhaw man nga mga resort, kapihan kag iban pa nga commercial establishments kasubong sa natabo sa barangay Patag sa Silay kag Banwas ang Don Salvador Benedicto. Pagkatapos maglibot sa Bacolod, may programa ang grupo. Maging butang nga lungon sa kilid sang Capital Lagoon bilang simbolo sa pagkapatay sa nagapabilin nga kagulangan sa Negros kung matigayon ang road project. Ato nini nga ginasinggit, padayon kita sa pagprotesta bangod nga nagapadayon man sila lapas sang aton nga mga lagi. May isa kakatapos ang grupo nga ginkalbo para ipakita nga buhok lang ang dapat nga ginautod kag hindi ang mga kakahuyan. Damlag pa, ginpahayag sang DNR Region 6 nga ginpauntat anay ang among road project samtang ginatun-an pa sang ilang legal department bangod sang reklamo sa pila ka mga sektor. Sa number 9,
Tropical depression nga si Ulysses ginapaabot nga magadalasang pag-ulan sa Eastern Visayas pati na sa Bicol region buwas nga adlaw. Base sa pinakaulhi nga severe weather bulletin sa Pag-asa, nasiplatan ang bagyo 635 kilometro sa nasidlangan sang Surigao City. Ini may maximum sustained winds nga 55 km per ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob 70 km per ora. Nagapadulong ang bagyo sa northwest nga direksyon nga may kadasigod nga 40 km per ora. Ginapaabot sa Pag-asa si Ulysses nga manginisaka tropical storm antes ini maglandfall sa Miyerkules. Samtang nagbiya na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Tonyo mga alas 4 kaina sang kaagahon. Sa number 8, may 76 ka mga barangay sa Negros Occidental ang gindeklarar nga insurgency-free. Suno kay Colonel Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Brigade sa Philippine Army, si Senta sa sini nga mga barangay ang gindeklarar nga insurgency-free sadtong 2019. Tubtub first quarter sang 2020. Sa second kag third quarter naman, sini nga tuig may 16 nga nagtugang. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, may 601 ka mga barangay ang Negros Occidental, gani kun lantawon magamay o kun jutay ini kung ikumparar sa kadamuon sang barangay sa probinsya. Pero suno kay Lacson, nagapakita naman nga posible ang ini nga mga bagay. Kung maaprobahan ang pondo suno kay Lacson, sarang magbaton ang mga barangay nga gindeklarar nga insurgency-free sang 20 million pesos nga pondo nga pwede magamit sa mga proyekto nga makabulig sa barangay. Suno kay Pasaporte, sila nagahulat pa man sang pagpatud sang katumanan sang amo nga pondo nga mahimo ipaagi sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. 601 barangays, no, in the province. So 16 is relatively a small number. But what does it tell us? It tells us it's possible to have a barangay insurgency cleared area. Okay, and what's good about this also is that every barangay that can be declared insurgency free will receive 20 million, and that's big. Sa number 7, magulang nga ginaalgar nagasakit sa iya sining live-in partner ang patay matapos nga ginpulian sa iyaman ng mismo nga mga manghud. Patay ang 32 anyos nga si Larry Bandico matapos pulian sa iya mga manghud sa Purok GK Village sa Barangay Kabug sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, hepe sa Police Station 9, ang duha ka utod sa biktima nagatambag lang kuntani sa away na day Larry kag sang iya live-in partner nga sunod sa pulis iya ginasakit bisan pa nagabusong. Hindi luyag sang biktima nga hilabtan. Gani sunod kay Batiles, nagkuha siya sang espading kag iya ginatake ang iya manghud nga si Wilmar. Samtang nag-aagaway sang espading naigo si Larry sa iya sining nga liog. Ang agot nga si Junmar, 20 anyos, ang nag-intraman kag iya ginapusan sang hardwood ang magulang nga si Larry. Patay si Larry bangod sa mga samad sa ulo kag pilas sa liog. Gidetain ang mag-utod pero sunod sa pulis, wala man sa plano ang pamilya nga pasakaan sila sang kaso. Sa number 6, masobra sa napulo ka mga persona sa siyudad sa San Carlos ang nagreklamo sa PNP nga nabiktima sila sa investment scam. Securities and Exchange Commission nagapaandam naman sa publiko sa pag-invest sa mga grupo o kung mga kumbuyahan nga wala nakarehistro sa ilang nga ahensya ilabi na karon nga may pandemic. Yaring report ni Martigo. Sang nagligad nga semana, may masobra sa napulo ka mga manunudlo gikan sa San Carlos City kag Banwa sang Calatrava ang nagpadulong sa PNP para magpasaka sang reklamo batok sa isa ka persona nga ila ginaligar nagpanginto sa ila. Suno sa hepe sang San Carlos PNP nga si Police Major Mark Hungco, ginpasalig ang mga tagreklamo sang dako nga balik sang kwarta nga ila gin-invest pero wala gid ini natuman. Ginahanda pa karon sang PNP ang kaso nga estafa nga ipasaka batok sa suspect bangod may mga nagatuhaw pa nga dugang nga mga tagreklamo. Mayroon 20,000, mayroon 20,000, mayroon 30,000, mayroon 100,000. Pati ko daw, networking muna kaya po ang sistema ko na. Nagapaandam ang Securities and Exchange Commission sa publiko batok sa pag-invest sa mga grupo o kumbuyahan nga wala na register sa ila talatapan. Wala nagakasayuran nga kun registered sa SEC.
Sarang na ini makakuha sang investment gikan sa publiko. Suno sa SEC, dapat maghalong sa mga networking scheme, ilabi na ang mga wala sang produkto, kundi kwarta lamang ang gina-invest, kag kwarta man ang ginapromisa nga ibalik. Ang ginabayad nila nga kuno abi ginansya or return sa imo investment amo man nang ang kwarta nga gin-invest nimo. So gina-rolling na sila abi akong first round nga ma-invest. Tapos tagaan ako da nila commission kuno. Tapos may ikaduwa naman nga set sa mga tao nga mag-invest. Ang ikwaon na nila nga commission dito malana sa kwarta nga gin-invest ko kay di wala man sila sang produkto nga ginhatag sa tao. Ginasaulog karon sang SEC ang Investor Protection Week nga may tinutuyo sa paghatag sang ihibalo sa publiko kung paano hindi mabiktima sang nanaraisari nga klase sang investment scam. May pagahiwaton nga libre nga webinar ang ahensya sa maabot nga Miyerkules may angot sa ini nga topiko. Magkadto lang sa official Facebook page sang SEC para mahibaluan kung paano magparehistro. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 5, Dumaguete City may isa na lang ka-active case ang COVID-19. Matapos magsaka ang kaso sa COVID-19 sa tinalikdan nga bulan sa Dumaguete City, liwat ini nga na-contain sa syudad, kag sa karon isa na lang ang active case ng COVID-19. Gipahayag ni City Health Officer Dr. Maria Sara Vitalia nga nagnegatibo na sa RT-PCR swab test ang isa nila ka kaso nga isa ka gym instructor. Na-release naman sa quarantine ang 4 ka mga miyembro sa isa ka pamilya matapos mag-ayo sa balatian. Natapos naman sa Italia ang contact tracing sa ilang mga contacts kag puro nagnegatibo tanan sa COVID-19. 20 tanan ang nag-ayo sa COVID-19 sa 23 ka kaso sini sa syudad, 2 ang napatay. Samtang may 26 naman ka bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, 154 karon ang active cases sa COVID-19 sa buos nga probinsya. Sa number 4, makatapos ang Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod ang ginpaidalom sa surveillance testing. Ini silang ulihin na nga batch nga mga katapos ng EOC nga ginpa-swab test. Sunod sa kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang, sa kada adlaw-adlaw sila nga nagainatubangay sa Bacolod City Government Center sa mga EOC members para talakayon ang COVID-19 cases sa syudad kag nagakadapat man nga sila maswab para mahibaluan kung bala may nagpositibo sa ila sa COVID-19. Hindi magnubo sa 120 ka mga EOC members ang nagatipon sa kada adlaw-adlaw. Ini sila gikan sa nagkalain-lain nga mga opisina sa kag sektor. Damlag pa may 11 tanan ka mga empleyado sang AVM Bernardo Slaughterhouse nga nagpositibo sa COVID-19 matapos nga ginpaidalom sila sa surveillance testing man sa nagligad nga semana. Sini nga semana, magapadayon ang testing sa mga BHERTS kag masunod ang sa transport sector lakip na ang mga yara sa food delivery services. Sa number 3, Mayor sa Victoria City nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirma ni Mayor Francis Frederick Palanca sa Digicast Negros nga siya ang nagpositibo sa COVID-19. 4 sa kadlaw nga na-confine sa ospital. Ginataga na siya sa clearance ng doktor sa Domingo kag nakasaad nga hindi siya kinahanglan nga mag-quarantine. Pero sunod sa alkalde, siya ang magadirekta padulong sa quarantine facility mismo sa Victorias. Ginsiling sa alkalde nga na ospital siya bangod nakitaan siya sa simptomas. Sa nagligad nga semana, nagpadulong siya sa Bacolod para sa LTAP o kung ang pag-renew siyang lisensya sa armas. May 3 siya ka mga lugar yung kagkatuan kag may mga upod siya sa van. Hindi niya naman mapatod kundi niya nakuha ang virus. Posible sa lugar nga ila nabisitahan o kung isa man sa ilang upod sa van suno sa kay Palangka. Ilakip sa alkalde, 5 sila tanan ang nagpositibo sa virus. Surprisingly. Okay na. Living miracles. I'm only on my 4th day in the hospital, but I'm released today. I went in Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. This morning at about 3, 4 o'clock, gumata naman ko. Ang nurse nagkasubi kami, you go out today. Isubong lang basa ko clearance. Why na ko kinalang quarantine? Sa number 2, may 4 karon ka banwa sa Negros Occidental ang nag-report nga wala sang kaso sang COVID-19 sa sulod sang 2 ka semana. Sa datos sa Provincial Health Office, ang banwas ng Calatrava, Moises Padilla, Pulupandan, kag Don Salvador Benedicto ang 0 COVID case sa October
24 to November 6 nga report. Samtang syudad sang Cadiz naman nga may 109 ka active COVID-19 cases ang may pinakamadamo nga ginreport nga kaso sa amo nga period. Nagasunod naman ang San Carlos City nga may 58 ka kaso, Cabancalan 45 active cases, kag Victorias 38 active cases. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, sa nagliligad nga inadlaw, nakita nilang pagnubo sa ginareport nga kaso. Pero nagapanawagan man ang gobernador sa tagsa ka local government unit nga mangin updated sa ilang nga reporting sa mga recovered cases. Agud to mangin updated man ang reporting sa probinsya sa mga active cases. Damlag pa may pila ka mga LGU nagsiling nga wala nagasanto sa ilang nga record ang ginapagwa nga datos sang probinsya. We would like to synchronize it. So we requested the LGUs to report their recoveries on a daily basis. It's just that, of course, the LGUs would like to show that their numbers are low, no? And so, rightfully so naman. Kag sa numero 1 sa mga balita subo nga adlaw, mga negosyo nga wala nagasunod sa mga health protocols pati na sa ordinansa sang syudad sa Bacolod ang sarang mapasirado. Ini ang hanggat kung paandam sa Executive Director sa Bacolod EOC matapos maglapta sa weekend ang video sa mga pamatanon nga nagatipon-tipon, nagainom, kag wala sa mga mask. Yaring report. Ginpasapasahan sa weekend ang ini nga 8 ka segundos nga video clip nga ginsiling kuha sa Art District sa Bacolod Biyernes ang gabi. Sa video, makita ang 20 tubtub 30 ka mga pamatanon nga nagatipon-tipon kag nagasinaot nga wala sa may ginasuksok nga face mask. Sunod sa Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center nga si M. Ang, ila inigilingon niya ginreport sa DILG. Kag subong nga adlaw, may tiglawas gikan sa Business Permit and Licensing Office nga nagpadulong sa among commercial establishment para magpatigayon sa investigasyon. Dugang pa niya, may pila ka mga bayulasyon nga nakita sa video. Wala sang mask ang mga kabataan kag may naga-ilinom. Dismayado siya sa natabo kay kuntani samtang nagapanubuno ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod, dapat nagakooperar man ang pumuluyo para mapadasig ang pagtapna sa paglaptas ang balatian. We still have the liquor ban. Yes. And we have an ordinance on the wearing of face mask and face shields. And obviously from the video that is circulating, wala gid dyan mga mask ang mga tao. So it's just too dangerous and it's just not safe. Ang DILG sa Bacolod nagpadalaman sa report sa DILG Region 6 para ipahibalo ang amo nga insidente. Si Ang nga amo man ang City Administrator sa Bacolod ang nagapaandam sa iban pa nga mga negosyante nga nagasupak sang health protocols nga sarang sila mapasirado kung mapamatud-an nga may mga biolasyon sila. And if they pose danger or threat to public safety and public health, pwede gid yan. Sarang sila mapasarado kung mga amo nga Pwede gid sila mapasirado. So after Because remember, we are in a public health emergency. So they really have to abide with all the national and local ordinances, the national and local public health guidance that are being issued by the different agencies. Pati ang PNP ang ginmanduan nga bantayan ng Art District kag siguraduhon nga hindi na masulit pa ang amo nga insidente. Sa Good Vibes, rap song sa pagsunod sa quarantine protocol sa karon na ginapatukar sang Isabela PNP para sa mga pasaway nga pumuluyo sang banwa. Sunod sa PNP, ini ang nangin epektibo man. Yaring report ni Marcian Wico. Imbis nga magpanawagan gamit ang megaphone, pinasahi ang ginahimo nga pamaagi sang kapulisan sa banwa sa Isabela. Ang ila ginapatukar sa ila rekorida, isa ka rap song. Sa panimalay sa mga hilikuton, simple nga buluwaton nga makahatag solusyon sa epidemya nga naganilak nga hindi nakita. Ang rap song nga tuoy sa pagsunod sa quarantine protocols ang gin-compose kag gin-perform sang contact tracer man sang banwa nga si Jordan Tubilio. Siya ang abya ni Police Captain Joseph Partidas nga acting chief sang Isabela PNP. Suno kay Partidas, mas nagapamati ang pumuluyo sa music sang sa regular nga rekorida. Amukon nga asya ang nagpangayo sang bulig kay Jordan para sa paghimo sang rap song. Kag suno kay Partidas, nangin mas epektibo ini. Ang rap type gahatag sang positibong pagtanaw sa mga pumuluyo ang kada tinaga nga nasambit
sa pagpaandam, no, sa sininga kanta. So mas madali makarelate ang pumuluyo kapin pa ang mga bata gubinon tungod may masadya ini nga beat kag melody. Iya man gani inigin post sa iya social media account ang amo nga music para makabati man ang iban nga mga pumuluyo. Sinyo balay, imbis nga magladay upod si mo pamilya kag hindi magpasaway bulig sa panimalay sa mga hiliputon simple nga buluwaton nga makahatag solusyon. Madamo na ang nag-share sini sa social media kag madamo nagadayaw bangod sang mensahe sang rap song. Nahala pasaway, utat anay laday Tiner sinyo balay, pakabuot ng gamay Quarantine by gani, dapat pagpahimuyong Di ka na bata, sulit-sulit nga sugilanon Gusto nyo ni matapos pasunaid ang gamay Kung hindi man importante, hindi na magladay Nakapuli ka na, nakapabuwing ka pa Basi sa imo nga pagwa, ikaw pa ang mabiktima Malipayon man ang composer nga si Turillo bangod sa madamo ang iya na inspire sa ginhimo nga rap song kag nangin paagi man ini para mapahagan-hagan ang kaso ng COVID-19 sa ila lugar bangod sa pagsunod man sa mga pumuluyo nga nakabati sini. Iya nang inspirasyon sa pagsulat sang rap song among iya mga upod man nga frontliners. So na-inspire man ko sa pangabudlay kag sakripisyo sa mga kaupod ko nga frontliners kag sa mga tao nga pasaway, kag sa mga problema nga sari-sari nga ginatubang sa aton banwa. So isa sa inspirasyon ko ang maghatag sa paglaom kag positibo nga pagtan-aw para batuan ang ini nga problema. Dako man ini nga bulig sa kapulisan sumukad partidas kay paagi sa rap song na intindihan man sa mga pumuluyo ilabi na sa mga kabataan nga sila ang dapat magsunod sa protocol para man sa ikaayos ang tanan. Gadali ka mo matapos ni abe pagpahimuyong Hindi hala pasaway pasang karaan paminsaron Ano imo pilion ang imo kamatayon Kung gadali kaya di mo kami pagtalahigon Sakripisyo kami tani ka mo man Gatiner kami sa sagwa para maprotektahan ninyo Kasiguraduan para di maapektuhan Tiner ka mo sinyo balay para matapos ni tanan Martian Muico para sa Digicast Negros. Tiner sinyo balay pakabuo Barb, sa panahon sa pandemic, kanya-kanyang creativity, ano? Para Para- importante lang, ma-remind ganyan. Yes. Ang publiko nga, sunod sa quarantine protocols. Ano ko Barb, sang rap song, frontliner siya, friend siya sang hepe, sang Isabela PNP. Kag speaking of Isabela PNP, sang lasang duman mo to may duwa ka tigulang sila gyud patapuran sa balay subong rap song kanta naman ang way nila of pagsaway sa mga tao. Nami sang approach lain-lain nga style Importante ruming ma-put across naton ang message kag mabaton sa pumuluyo. Kagkabay pa Barbie nga kanta dapat ang ipatukar to sa lugar yung titipunan sa mga kabataan. Patsag ko naman to dapat ipatukar samtang to sa out sila. Ginasaway sila sang kanta para naunta to dason ang pagdililipon nila. Kasi sa kahubi nila nalipatan sila. Ay, dapat natigulang nagkakalimpat, hindi ang hubin. Kag, amoy to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag siyempre dapat patas kag eksakto ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtugwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.